Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minuto sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Wasser Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Huwebes sa Petsa 2 sa bulan sang Desyembre tuig 2021. Sa ato sa riga pagpalagad sa paglob data sa karon nga gabi may kopod ng inyo sa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Tumtub kita alas sa 9 ang takna sa ning gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aogdan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers. Nga bagantag man sa pila ka madalagkuan nga mabalita, pinakuloy nga ma-report nga nagklarabo assign sa ila si tag sa kamera of responsibility. Kapos sa atong mga kotoran naton mga taga parbatita abroad, mga pinanggata nga manegrense, kag mabakulod noon. Nga dito sa luwasang pungsod, nga nagalang taon na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi sa aton official fan page, ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa mga kotoran man naton nga nagapamati no, sa YouTube. Aton sa pagi sa ato sa nga YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Mga public affairs program from sign on to sign off no, ang iyo sa makitaan kababatian sa Facebook kag sa YouTube. Kalakip na dira ang pagpapati naton sa badikalidad nga drama. So welcome na sa pagwebes sa regresyon sa Zona Libre. Sa ato sa nga Christmas countdown ya makabera may nabilin 23 dias na lang Pasko na. Kita nagatamyaw na sa inyo ay mga kabaran no? Sa isa ka malipayon nga Pasko kag mahamungayaon nga bagong tuig no? Ano naman na yan ang aton sa nga kapalaran mga kabaran sa bahin sa tuig 2022 sa gihapon no? Diri kita iya sa pandemya kag ti masulod na dugay-dugay sa duha ka tuig no? Kaang ining COVID-19 pandemic. So anong labing talopag doon pila ka padalagkuan ta nga babarita sa aton nga top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. Ang pahayag sa committee chairman sa Committee on Police Matters no sa City Council no sa dili makabarma sa ato sa pagpalagad pagi sa kay Councilor Al Victor Espino. Ini may kang tanan sa isa ka siyam ka tuig nga bata nga babayi nga ginlampusan sang amigo sa iyasing amay sang bato sa ulo kagin kwan pa no gintandog pa ang kinatawos ni madumduman nga tibiniwan ini sang kabuhi iya makabanan no ining siyam ka tuig nga bata nga residente sang Barangay Banago diri sa may syudad sang Bacolod. Karon ang ining suspect no sa gihapon preso no dira sa bahin sa area sa Bacolod Police Station number 6. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran man sa aton sa ring pagpangalagad diri man sa aton sa ring para tuntunan ang condemnation ordinance sa mga taxpayers naton iya makabaran no sa bahin sang syudad sang Bacolod. No, ang ordinansa ang ginfile man mismo no sa makabaran ni Councilor Al Victor Espino. Sa ibalori naton karon kay dako-dako ning bintaha no para sa aton nga mga real property tax payers sa sining nasambit sining resolusyon dira sa City Council. Samtang duga pa sa diri nga mabalitang mga impormasyon sa makabal sa aton sa nga pagpalagad. Ang report karon ni Bombo Dennis Rubica no diri sa ato sa riga pagpalagad ang ining issue sa Negros Occidental provincial capital ko sa probinsya sa Negros Occidental no ang ining nagkala expired nga mga bakuna no so daw ano ni first time ining tabo nga mera sa mga bakuna nga nagkala expire. May mabakuna kita sa probinsya nga nagkala-expire, no? Meaning to say, wala ini makabanan, no? Na inject sa bahin sang aton nga kwan, no? Nga mga negrosanon. So, ano ang rason sinidri? Balaon tayo karon may pa-tag diri ang aton nga provincial administrator, no? Nga si Attorney Refrando Diaz. May kang tanan sa bahin sang sining nasambit iya makabanan no nga pag-expire sang mga bakuna.
kag syempre ti balaon naton Negros Occidental no nakamit masang target makabaran no sa siring ginpregan nga 3D vaccination drive ang bayanihan bakunahan no sa national government. Kag syempre ining tatlo ka mga South African nationals nga mga consultant sa bioenergy diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental nagdigatibo sa COVID-19 test sa gagipregyon sang probinsya. Karon mayroon makita sang Zoom interview sa kay Dr. Chris Sorongon ato sa ring Deputy for Medical Inimekang tanan sa siring pagparigayon na sang mga booster shot sa mga fully vaccinated nga mga adult. Kay subong ti ari kita naman iya makabaran sa bahin sang A1 no nga mga frontliners naton ang unang ti ginhatagan naton sang booster shots sang COVID-19. No, so ti istoryahan naton iya makabaran kag of course ti balaon taman paano ginamanage sang syudad sang Bacolod ang bakuna nga nagailinabot diri karon sa aton siring probinsya sa aton siring syudad. No, nga ti hindi magkala-expire ang mga bakuna. Kag matublok tani makabanan gidayon sa mga benepisyaryo no naton nga mga Bacolod noon. Kung kaysa ti makasiling magitang kanya-kanya malang na nga strategiya. No, so ang iban ti nagasiling naman kasi ti kung may nagkala-expire nga bakuna base kon hina ang vaccination kag jutay ang nagapabakuna. So ti daw hindi mo man na mapilit sa tawo abi no ining bakuna. So amo na ang reality dira o kon ang rason no. That's why nga ti nagakatabogid nga may magkala expired nga mga bakuna. So ti gali kanugo no ging basusa gibakal sang probinsya sang national government no. So hindi tatani pagpanugutan no nga magkala expire. Ang LGU may ara bala sang puder nga ti magmando dito sa bansang national government sa DOH sa kung pwede hindi lang kami anay pagpadali diri sa bakuna kay damo-damo pa kami di bakuna parang hindi magkala expired. Samtang pinapay kamabalita kung may informasyon sa rin makabaran sa ato sa Liga Pagpalagad report magkaroon ni Bombo Gracelyn Nobaton ang aton nga mga kapulisan sa rin makabaran less than 300 no ang wala pa na bakunahan sa bilog sining rehiyon 6 sa trading vaccination drive no sa national government daw wala gyud kuno sang pulis nga nagpartisipara ay tinga so ti aling ara lang sila nagabantay sa kabantay sang kalinong kagtawhayan sa pagpregyan sang bakunahan bayanihan or bayanihan bakunahan. Kag siyempre may mga accomplishment pagkita diri sa Bacolod City Police Office sa siring ti kon kuno naton last quarter na ini no nga mga accomplishment nila sa druga sa crime krimen drugs krimen no so mo nang mga trabaho no sa aton sa riya nga mga kapulisan and ti damo magita mga kapulisan no ang nag volunteer no sa bahin sang siring nasambit ya nga vaccination. Mga nurses pala naton nga mga pulis no nurse and profession ini sila pero nagsulod sa pagkapulis so ilan ni tsimpo no nga mag-serve man sa mga pumuloyo no so ang nurse midwife no daw sila man niya ang pwede kag mag-intern ang pwede makatublok ya makabaran sang bakuna sa mga beneficiaryo. Kag of course no sa makabaran sa ato sa nga pagpalagad pinaka-latest no nga kaso ya makarecord naton nga kaso diri sa bahin sang syudad sa Bacolod no at the same time sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental no kay with regards sa bahin sang kaso ya makabaran ang syudad sa Bacolod naka-record lang subong adlaw sang 7 ka mga kaso kahapon daw 8 no ka mga kaso and ang Negros Occidental subong adlaw may siyam ka man na record nga kaso. COVID-19 cases nga record subong adlaw sa Western Visayas sa Region 6 21 na lang no kaso no samtang sa bahin sa bilog sa ring pungsod Pilipinas no naka-record na lagi kita iya makabanan no sa 564 kama bag-o nga COVID cases sa bilog sa ring pungsod Pilipinas. So dito rin nato ni makita niya makabanan no ang ining pila ka mga siyempre pag-drop na sang aton sa ring kaso
diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Of course, no, sa rin makabanan sa ato sa rin nga pangalagad. No, subong adlaw, mga 500 plus ang na-record nga kaso and active case na lang naton. Sa bilog nga pungsod Pilipinas, sira na lang sa 15,327. Pero ang na-record din naton nga kaso since ang March of 2020, no, of 2019 I mean, no, ara niya makabanan sa bahin sang 2,833,038 cases. O kung ka mga kaso, no, sa bahin sa bilog sa liga pungsod Pilipinas. Pero active na ton mga 15,000 plus na lang masobra. O kag of course ni pila pa karon ka may impormasyon ka mga balita, no, nga aton man sa liga pag diskusyonan dire man sa aton sa liga nga pangalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Duman sa ato sa liga para tuntunan. Sa mga taga para mati naton, so ginaklaro ginaton ini, no, pamati sa Mayo, no, isongsong yang dulunggan nyo sa mga radyo nyo or patunugan nyo ang mga radyo nyo. Ang aton blang nga promo, no, subong sa lima kabanan nga nagabaylo kita sang radyo, no. So ginaklaro naton kay kanamo-damo kita sa mga kadto diri nga madalarang radyo, no, tapos pabayluhan may 3,000 ka. Di hindi amo na, no, so do ka klaro man sang aton nga Quandria, nga promo mechanics nga ginahambal every time sa mga public affairs program naton, no, diri sa Bombo Radio Bacolod, no. So sa bahin sang aton nga mga tagparamati, no, ining promo ta, no, nga konsidente nagabaylo kita sang radyo kundi ang iban nga mga estasyon pero na sa Action Radio kag sa RMN DYHB Bacolod, no, nagapanghatag ni sila radyo subong, no. So nagapanghatag din sila radyo. So ang amon sa niya nga promo kay kumo nagapanghatag sila radyo pero hindi amo bala, no? Ginalansang, no? Ginakapon. Kag ginaglo, no? Ginapermiminti lang sa estasyon. Na amo nang ginapangita naton ang ginalansang, no, gikapo kag naka-steady lang bala, no? Sa isa lang sinika istasyon gin quarantine nila na, no, sa isa lang sa in short na, no, ginlansang, no. So libati mahatag kung may ginhatag sa inyo sa AM kita, ha, kung may ginhatag sa inyo for example ang Action Radio Bacolod sang radyo nga nalansang na sa ila sin istasyon, meaning to hindi mo na maliso-liso ang tuning sina, no, nahan pwede ikaw qualified ikaw, no, o kung ginhatag masang DYHB no, agradyo kagin nalansang sa isa lang ka estasyon, no, qualified ka man, no, duha lang hatag dira, no, tay duha naman sa mga mabulubaskog de mga kompetitor ta, no. So Bombo Radio Japon ang number 1. Amo na siya, no. So sa AM basta AM. Pero hindi ka mo din magkadto para hindi na kamo magastusan na. Dalala ka mo radyo like sabi may FM man nga nagapanghatag dira FM station. Kuno ka pero pakilala man nga kuno daw sila man kuno ang numero 1. No? So why pa kita sa FM, no? Sa AM pa lang kita. No, sa AM pa lang. So klaro ina kay kung magkadto kumo dala radyo uyang lang sang plite nyo ti. Ano may hatag namon balik sa inyo nga plite? No, kung ang radyo nga dala ninyo wala man nalansang sa isa lang ka estasyon, kagin hatag sang amon nga kompetitor. Amo na lang na, tandaan nyo, Action Radio or RMN DYHB, no, ang naghatag sa inyo. No, basta ginlansang sa isa ka estasyon, sa ilal man lang estasyon mamati, hindi ka nakaliso-liso, dira na, amo ina ang ginabayluhan namon, no?